Magapadayon ang atong lecture para sa mga pagtudlo sa mga ginikanan kag sa mga anak. Diri sa The Adventist Home, pages 204 to 208, aton nga kuhaon ang mga pagtudlo diri ni Mrs. White. Mga ginikanan, kinahanglan mga amigo kamo sa inyong mga anak. Kinahanglan wala sing magbalabag nga kabugnaw o kung natago nga mga butang para sa ila nga magpatunga sa mga kabataan kag ginikanan. Kinahanglan ang tatay kag nanay malapit sila sa ila mga kabataan kay nahibaluan nila kung ano ang ila mga luyag kag mga disposisyon nga nagasulod sa ila mga blatyagon. Mga parents o mga ginikanan, ipakita sa inyo mga kabataan nga palangga ninyo sila. Kag sa tanan nimo nga masarangan, himo agid nga malipayon sila. Kung imo himuon ini, may dako gid nga kahulugan sa ila ang imo pagbadlong. Badlong nga sila nga may kalulo, kaawa, panumdumang ang ilang mga anghel sa langit nagatan-aw sa amay nga langit nun, kag kung luyag ikaw nga magbulig sila sa imo sa pagtadol sa imong kabataan, magkooperar ikaw upod sa ila. Kung ang mga kabataan matadol sing maayo, mainalamon, mahigugmaon sa puloy-an, wala ina sila sing handom nga magkadto pa sa iban sa pagpangita sang kaupod, agud magmasadyahon sila. Ang espiritu nga malipayon sa puloy-an amo ang magadihon sa ila sang ila mga karakter, mga pamatasan nga mag-aatin sa ila batok sa mga pagsulay sa tion nga magbiya na sila sa puloy-an kag magkuha sang ila lugar sa kalibutan. Ang ugma amo ang isa ka tanong nga kinahanglan alilaon. Ang puloy-an amo ang sentro sang putli kag kalipay kag labing mataas malipayon nga paghigugma o paghidait, pagsinugtanay kag kalipay. Kung padayon mo makita ini kada adlaw kag ining hamili nga mga butang magapabilin sa tagipusoon, may sa tagipusoon sang kabahin sang bugos nga panimalay. Ang tanom nga paghigugma kinahanglan alilaon sing maayo, kay kung hindi mapatay ina. Kung ang tagsa ka maayo prinsipyo kinahanglan nga ang kunon ang paghigugma kinahanglan magpabilin sila sa kalag. Si Satanas nagatanom sang mga kahisa, kaibog, malain nga panghunahuna, malain nga mga pulong, pagpangakig, pagkontra or prejudices, maiyaiyahon, maibugon, kinahanglan inakuhaon o kung gabuton. Kay kung magpabilin ini, ang malain nga butang magadaot ini sa madamo tungod kay magabunga sing malaot nga bunga. Do ano kadamo ang magkultibar kag magtanom sang makahililo nga mga tanom nga magapatay sang maayo nga mga bunga sang gugma kag magdagta sa kalag. Dumdumagid nga ikaw bata man. Hindi pagtrataha ang mga bata sa maisog nga pagtadol kag kalimtan mo nga ikaw nag-agi man sa pagkabata, kag dumdumon mo nga sila mga bata. Hindi ka magsiling nga sila himpit o kon perfecto o kon magsiling ka nga hamtong na sila nga babaye kag lalaki. Kay kung himuon mo ina, ginatakpan mo ang alagyan nga kinahanglan nila agihan. Kag ginatabog mo sila sa pagbukas sang makahaladlok kag makahalalit nga influensya para sa iban. Kag hiluan mo ang ila bata nga panghunahuna sa pagtan-aw sang ila katalagnan. Dumduma nga ikaw nag-agi sa pagkabata, gusto ikaw mapalanggaon kag kaluuyan. Do ano bala kung ikaw basulon, atigan,
Kung daw ano ang imong balatyagon nga kasubo, kinahanglan ikaw nga mangin bata man. Kag ipaintindi sa ila panghuna-huna ang ilaluyag nga mabatyagan. Kinahanglan nila ang malulo, malumpok nga pagpabaskog nga mga pulong, labi ka hapos para sa mga nanay ang paghambal sini sa ila mga kabataan, hindi bala kaangay sila sang silak sang adlaw sa ila mga nasuban nga balatyagon kag malimtan gid nila ang ilang mga problema kag mga kasubo sa tag-igsoon. Mga ginikanan subong nga sulugiran sang ilang mga kabataan. Ang mga ginikanan amo ang sulugiran sang mga bata sang ilang mga problema, sang ilang mga palaligban o mga sekreto. Sing malulo tudloi sila kag papalapita sila sa imo tagipusoon. Sa mga kritikal nga mga panahon, kinahanglan ara ka nga sugiran nila kay makabulig gid ikaw sa ila. Tudloi sila sa pagkadto sa imo, sa pagsugid sa imo. Tuguti sila sa paghutik sa imo sang ilang mga problema sa imo mga dulunggan. Ang mga kabataan maluwas sa madamo nga mga kalautan kung sila familiar sa ilang mga ginikanan. Tudloi sila sa pagka-frangka sa pagkadto sa imo sang ilang mga problema, kaiwatan kag palaligban. Kung masugid nila ini sa ilang mga nanay kag mahatagan sila sing mga laygay, sino bala ang makahatag sang husto nga laygay kundi ang mga iloy kag nanay kag sila nga nakahibalo gid sing sibo kung ano ang ugali sang mga kabataan halin pa sang pagkabata nila. Ang iloy kag amay amo gid ang makahatag sang husto nga pagtudlo kag laygay. Mga ginikanan, hatagi ang inyong mga anak sang pagpalangga o kung paghigugma sa lapsag pa sila kag sa pagkabata o kung lamharon pa kag sa ila pagkapamatanon. Hindi sila paghatagi sing mga kusmod apang fermi nga malipayon ang imunawong kung ila tulokon. Mga ginikanan, sulugiran sang mga bata o kung confidants. Ang mga ginikanan kinahanglan amo ang sulugiran sang ilang mga problema kag sang ilang mga kalisod kag sang ilang trial sa mga pagtilaw o mga sekreto. Sing malulo tudloi sila kag papalapita sa ila sa imo tagipusoon. Sa kritikal nga panahon para sa ila may ara nga butang nga mahatag sa ila palibot kag malayo sila sa imo sa pagsugata sina. Tudloi sila sa pagsugid sa imo. Tuguti sila sa paghutik sa imo sa ilang mga problema sa imong dulunggan. Ang mga kabataan maluwas sa madamo nga mga kalautan kung siya familiar sa ila mga ginikanan. Kinahanglan tudloi sila sa pagka-frangka sa pagkadto sa imo sang ilang mga problema, kaiwatan kag palaligban kung isugid nila ini sa imo. Sa ilang mga nanay mahatagan sila sa husto nga mga laygay. Sino ang magkahatag sa gusto nga payo o kung laygay kundi ang ilang mga nanay kag tatay. Ang nanay nga nagabantay sa ila kutod sang ilang pagkabata, ang iloy handa sa paghatag sa ila sang paglaygay tungod naibaluan gid niya sing sibo kung ano ini ang iyang mga bata. Sino ang makasugid sing maayo kag makabadlong kag maka-check up kundi ang iloy nga ginbuligan sang amay.